Eksodo, Kapitulo 9. Ang pagkapatay sa mga kahayupan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, kadto si Paraon, kag singgana siya. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo, ang Dios sang mga Hebreo. Palakta ang akon mga tawo, agud makasimba sila sa akon. Kung hindi mo liwat pagpalakton ang akon mga tawo, magpadayon ka sa pagpugong sa ila. Padalahan ko sing makakulugmat nga balatian ang imo mga kahayupan, mga kabayo, mga asno, mga kamelyo, mga baka, mga karnero kag mga kanding. Butangan ko sing kinatuhay ang mga kahayupan sa mga Israelinhon, sa kahayupan sa mga Ehiptohanon, kag wala sing hayop nga iya sa mga Israelinhon nga mapatay. Ako ang Ginoo, nagtalana nga buwas amo ang tion nga pagahimuon ko ini. Sang madason nga adlaw, ang Ginoo naghimo suno sa iya ginsiling, kag ang tanan nga mga kahayupan sa mga Ehiptohanon nagkalamatay. Pero wala sing bisan isa ka bilog nga hayop nga iya sa mga Israelinhon nga napatay. Nagpamangkot si Paraon kung ano ang nahanabo, kag nakahibalo siya nga wala sing bisan isa ka hayop nga iya sa mga Israelinhon nga napatay. Pero si Paraon nagpatiga sang iya tagipusoon, kag wala niya pagpalakta ang mga tawo. Ang mga hubag. Ang Ginoo nagsiling kay Moises kag kay Aaron, dala kamo sing tig-isa ka hakop nga abo, halin sa dapog. Isabuwag ini ni Moises sa hangin sa atubangan ni Paraon. Magalapta ini subong sang yabok sa bugos nga duta sang Ehipto. Kag mahimo ini nga nagabuswang nga mga hubag sa mga tawo kag sa mga kahayupan. Gani nagkuha sila sing abo gikan sa dapog kag nagtindog sa atubangan ni Paraon. Ginsabwag ni Moises ang abo sa hangin, kag nahimo ini nga mga hubag nga nagabuswang sa mga tawo kag sa mga kahayupan. Ang mga salamangkero wala makapalapit sa atubangan ni Moises, kay puno sila sang mga hubag, subong sang iban nga mga Ehiptohanon. Pero ang Ginoo nagpatiga sang tagipusoon ni Paraon, kag wala niya pagtuguti ang mga tawo sa paglakat, subong sang ginsiling sang Ginoo kay Moises. Ang ulan nga yelo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, lakat kasing aga pagid, kag pakigkitai si Paraon kag singgana siya. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo, ang Dios sang mga Hebreo. Palakta ang akon mga tawo, agud makasimba sila sa akon. Sa sini nga tion, magapadala ako sang tanan nga silot sa imo kaugalingon, sa imo mga opisyales kag sa imo mga tawo, agud imo mahibaluan nga wala sing isa nga kaangay sa akon sa bug-os nga kalibutan. Kung ginbayaw ko ang akon kamot sa paghalit sa imo kag sa imo mga tawo paagi sa balatian, kun tani napapas na kamo. Pero gintugutan ko kamo nga mabuhi sa pagpakita sa inyo sang akon gahom, agud nga ang akon pagkabantog maglapnag sa bug-os nga kalibutan. Pero nagapabugal pa ikaw sa akon mga tawo, kag hindi mo sila pagpalakton. Pamati ka, buwas sa amuman siningation, paulanon ko sing mabunok ang yelo, nga wala gid mahanabo sa Ehipto, halin sang pagsugod sini nga pungsod. Karon magsugo ka nga pasilungan mo ang tanan mo nga mga kahayupan, kag ang tanan mo nga mga pagkabutang sagwa, kay ang ulan nga yelo magatupa sa mga tawo kag sa mga hayop sagwa nga wala mapasilungi, kag magakalamatay sila tanan. Ang iban sa mga opisyalis ni Paraon hinadlukan tungod sa ginsiling sang Ginoo,
Gani gindala nila ang ilang mga ulipon kag mga kahayupan agod nga mapasilungan. Pero ang iban wala magsapak sang ginsiling sang Ginoo, kag ila lang ginpabayaan ang ilang mga ulipon kag mga kahayupan sa gwa. Dayon ang Ginoo nagsiling kay Moises, bayawa ang imo kamot sa langit, kag ang ulan nga yelo matupa sa bugos nga duta sang Ehipto, sa mga tawo, sa mga kahayupan, kag sa tanan nga mga tanom sa uma. Gani ginbayaw ni Moises ang iya sungkod sa langit, kag ang Ginoo nagpadala sing daguob kag sang ulan nga yelo, kag ang kilat nag-igo sang duta. Ang Ginoo nagpaulan sa mga yelo sa bugos nga duta sang Ehipto. Nagbunok ang ulan nga yelo kag nagpangilat. Amo ini ang labing makahalalit nga ulan sang yelo nga nahanabo sa Ehipto, halin sang pagpasad sini nga pungsod. Ang tanan nga yara sa gwa nga wala mapasilungi sa bugos nga Ehipto. Ang tanan nga mga tawo kag ang tanan nga mga kahayupan ginlaglag sang ulan nga yelo. Ang tanan nga mga tanom sa latagon nagkalatumba, kag ang mga kakahuyan nagkalaluka. Ang duta sang Gosen sa diin ang mga Israelinhon nagapuyo, amo lang ang duog nga wala mag-ulan sing yelo. Ginpatawag ni Paraon si Moises kag siya aron nga nagsiling sa ila, nakasala ako sa sini nga tion. Ang Ginoo matarong, ako kag ang akon mga tawo nagsayop. Magpangamuyo kamo sa Ginoo. Tuman na ang mabaskog nga daguob kag mabunok nga ulan nga yelo. Nagasaad ako nga palakto na kamo, kag hindi na dapat magpabilin pa kamo diri. Si Moises nagsiling sa iya, sa pagkagwa ko sa syudad, sa gilayon bayawon kong akon kamot sa Ginoo. Ang daguob magauntat, kag hindi na magulan sing yelo. Agud nga makilala mo nga ang duta iya sang Ginoo. Pero nakahibalo ako nga ikaw kag ang imo mga opisyales wala gihapon nagakahadlok sa Ginoong Dios. Ang tanan nga lino kag ang sibada nalaglag, kay ang sibada gulang na kag ang tanan nga lino nagapamulak. Pero ang trigo kag ang espelta wala malaglag kay linghod pa ini. Ginbayaan ni Moises si Paraon kag nagwa sa syudad. Ginbayaw niya ang iyang mga kamot sa pagpangamuyo sa Ginoo, kag ang daguob kag ang ulan nga yelo naguntat, kag ang ulan naguntat man. Sang makita ni Paraon nga naguntat ang ulan nga yelo kag ang daguob, nagpakasala siya liwat kag nagpakatig-a upod sa iya mga opisyales. Sa katig-a sang iya tagipusoon, wala niya pagpalakta ang mga Israelinhon subong sang ginsiling sang Ginoo paagi kay Moises. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 10. Madamo gid nga salamat.